Agiman bala ka mo nga excited ka mo mga pi. Pero ang abutan nyo ang taran, wala ininit. Tapos nagtimpla ka sang kape, nahuwad mo na ang kape sa baso. Pag huwad mo sang kape, ay sus, wala tubig, wala man ininit. So anong himuon? Syempre cowgirl. Oh, taran! Taran! Oh, nagabukal na ang kape. Amo ni siya ginatawag nga coffee espesyal kay ginluto sa rice cooker. O, see? Mahamot, mahamot, mahamot. O, see? Amo nakatalented din yung mga maestra diri. Ano pag ginahulat nyo, enroll na di para nga maka-learn ka mo kaiban pagid nga skills kay inyong mga teachers. Te, bakiton ko danay, mga pianay ta ha. O, sige. Kahamot, kakapi. Ang kape, bow.